Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Mga Ilonggo nagpakita sang bugos nga suporta sa ginhiwat nga misa kag caravan para kay presidential candidate VP Leni Robredo. Ginbantayan sa mga Ilonggo supporters ni presidential candidate VP Leni Robredo ang ginhiwat nga caravan kag espesyal nga misa sa Molo Church kahapon nga adlaw Pebrero 8. Personal nga nagpadulong si Mayor Jerry Treñas, kaupod ang mga miyembro sang organisasyon nga Youth for Leni. Suksok ang duag pink nga panapton, dalang mga balloons, flags, ribbons, tarpaulin nga ginaway-gayway, ang pila lang sa mga pamaagi sa mga Ilonggo, agud ipabutyag ang ilabugos nga suporta. Kilala sa tawag nga kakampinks kung tawgon ang mga supporters ni Robredo, kung sa Tagalog pa Rosas ang bukas. Magluwas diri nagpakita man sang bugos nga suporta ang pila ka mga professionals para kay Robredo. Lakip na ang Doctors for Leni, Lawyers for Leni, Medtechs for Leni, mga pamatanon nga kilala sa tawag nga Pink na Langga Youth for Leni, kag mayara man sang organisasyon nga Gwapo for Leni. Ginpahayag sang alkalde nga suportado niya ang liderato ni Robredo. Madamo na sang bulig nga ginpalabot si Robredo humalin sa pagdonate sang RT-PCR test kit sa Uswag Molecular Laboratory, mga relief goods para sa mga naapektuhan ni Bagyong Odette, kag ang pagpadala sa 5,000 nga COVID-19 kits para sa mga COVID-19 patients. Formal na nga ginbuksan sa Commission on Elections ang campaign period sa national nga level. Umpisa kahapon nga adlaw Pebrero 8. Ginapahanumdum sa tanan nga kilalahon siyang maayo ang mangin leader sa palaabuton nga local kag national nga election. Ang iban nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Dane Raffles.